Employment Cup ang hindi na kinhanglan kag unfair ini para sa mga nagaproseso na sang ila dokumento. Ang alungay sang nurses nga makatrabaho sa iban nga pungsod, hindi naton pagpunggan. Hindi man kita makasweldo husto sa nurses naton diri sa pungsod Pilipinas. Perting serbisyo, abi nyo ang nurses maayo ang trabaho, perti kakapoy. Amo na kung kaisa, may nagareklamo niya ang nurse brother sa isa ka ospitalo, kasuplada, pirmilang duga paningal, hindi man naton ina sila mabasol, kay perti kakapoy sang trabaho sang nurses. Abi, halin sa agas na magabid ang parik-parik ang imo, tanan nga trabaho, abi nyo mapos ang trabaho sang nurses, intindihon naton ini sila. So ang pangabay nila nga kakason ang pagdumili sa pagpadulong sa iban nga pungsod, dapat natungdan ini kag intindihon sa gobyerno nga gapangita ini sila greener pasture nga makabaton man sila sa gusto nga sweldo bilang sabat sa ila sini trabaho. Tidiri sa pungsod Pilipinas gamay ang sweldo. Hindi naton sila pagpunggan kay gakadto sa iban nga pungsod kay didto ya sufisyente ang sweldo kag makaulo alibantar ang ila pamilya diri sa pungsod Pilipinas. Mientras tanto nga hindi kita katukos sang sweldo nga ginahatag sa iban nga pungsod, hindi naton hagad pugong. Ini sila gapangita sang sweldo nga maayad-ayad man, kambyo sang ila serbisyo. Amo na ang mga maalam naton nga mga engineer, mga doktor, kon may ara tsansa ya, nga makapadulong sa iban nga pungsod, malupad ini sila. Bangod, hindi kita makahatag gusto nga sweldo, kagusto nga benepisyo sa aton mga doktor kag nurses. So wala rason nga punggan naton. Gapangita ini sila sang maayo nga benepisyo. Kag hindi nila ina makita dire sa pungsod Pilipinas. Abi kung ikaw nurse, ikaw doktor, hindi ka man luyag nga dito kay mo magpuyo sa iban nga pungsod kung gusto lang ang benepisyo, kag gusto lang ang sweldo dire sa pungsod Pilipinas. O galing ti wala asinso, hindi makaigo ang sweldo, gusto lang ikaon mo kag iba nimo nga mga galastuhon. Amo ina ko nga aga pinalumba sila padulong sa iban nga pungsod para makadawa-dawa man. So, ang remitan sa mga OFW sa iban nga pungsod, dako-dako kayo. Kung kaisa kon maalangan ang pungsod Pilipinas, ang remittances sa iban nga pungsod sa mga OFW kag iban pa, amo ang nagatabon sang aton kakulangan. So, para sa akon, hindi naton pagpunggan sa mga nurses kag doktor kag iban pa nga mga kurso nga nagalupad sa iban nga pungsod para sa ila benepisyo kag benepisyo sang ila pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na morning na sa Bilog Dakbanwa sa Bacolod, Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Oy, kapistahan ni San Juan Bautista Halong. Sirhan ang mga beaches para wala sang paglaton-laton sang COVID-19. Kamusta na ang sitwasyon sang Dakbanwa sa Bacolod? Ang aton patrol galagulad na idulong sa aton ang nagapanguna nga mga nagkalatabo sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Atong tinalangga nga mga tagpalamati, good morning, happy celebration karon nga adlaw sang San Juan de Bautista o galing kay nga sitwasyon suba karon nga adlaw aksyon na Fred sarado no ang mga beaches. So gina-remind ta nga atong sini nga mga kauturan nga damo man mga pulis nga magapatigayon sa checkpoint, especially sa mga lugar nga diin may mga selebrasyon. Ang una madumduman ta ni aksyon na Fred dara sa area sang Punta Taytay, ang iba sa area sang Banago, kagang iban man aksyon Fred sa mga beaches. So pangabaya sa ato sila nga mga kapulisan
at temporaryo sarado ang mga beach. Ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod, sining kaagahon kung ikaw sa area ng Bacolod City Public Plaza Action Fred, nag-angaton sining palibot, no? At the same time, ang pila natin ng mga kauturan, mga street cleaners ang nag-aamat-amat na sa pagpanilo sa dalanon. The same diri ang pila ka mga utod naman nga nagabaligya mga sidewalk tabla action na Fred, nagabaligya sa nga kape para sa aton sila nga mga kauturan nga temprano pa nga nagkari o kung nagpida para man makaparehistro karon nga adlaw diri sa kilid abi sa kilid sang Comelec Action Fred, no? Damo na? May ara na action na Fred, damo naman ni kayang linya ara na dampi sa paupad dalumba na sa backup 1 action na Fred. Kilid pagkadto ni ang ila sining linya paubos pagkadto sa may kilid sang base center, no? So ang iban nga mga kauturan ta nga amat-amat na ang ari na diri action na Fred. Ang iban sakay sa mga salakyan di pasahe, walang iban action na Fred. Natulong man sa privado nga mga salakyan. Magkari ka, number 1 na i-kuhan sa ima, isa ka babae, diri palapit yan, kag magatodwa nung himoon. Gamal tapos ma-offer siya, face shield, bakal ka tayo na. Amo ni aksyon na Fred, no? Although may mga pila kita ka mga kauturan, subong nga aga ang nag-amat-amat naman sa pagbaligya sa nasiling tagani kape ang maning bakal subong nga aga aksyon na Fred mo kada mag-abot ang pila natong mga kauturan, especially mga lalaki ay baw kape gina dayo, no? Although ginalantaw taman diri ang kalabanan sa ila suksokid man sang face mask action na Fred. May mga salakyan di pasahe from Barangay Banago ang iban going sa area sa Punta Taytay nga mga salakyan mayari man diri action na Fred ang mga taxi, no, sa kilid sang Bacolod City Public Plaza. Kung dalanon ang atong paghambalan this time action na Fred masyado pagkatawhay. So sa aton sining mga kauturan next strikes lagi, no, nga paghalong partikular sa pagpadalagan sang ila sining mga salakyan ang sa diin na masyado pagkatawhay ang dalanon sang syudad. Observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang sa patrol with aksyon na ni Kirao, ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:40 na kada Huwebes kag Biyernes may ara kita programa sa aton pagpasanyog sang aton sininga pagpanguma. Huwebes kag Biyernes ina. Areglado sige na. Areglado na. Ano nang luyag ninyo pamahawon karon nga aga. Ako niya humanas pinsar ko. Pagpauli karon sugba lagaw Sugba mo lagaw bala pagkatapos preparahan mo sinamakan, butan mo ko titot kag kalabunding sos. Tapos may adobo kang takway. Good na ko. Amo na ang akon luyag pamahawon karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na unang utong sang aton sini Panamyaw duludugsing sa kahanginan kay Rosalina Arellano Espadero, kay Rochelle Turbila, Bao Sunrise Lerio sa Sinda Conchita La Castellana, good morning, kay Bia Jonathan, morning kay Kumaria Banisa Mayo, Jinky Dila Agdon sa USA, nagamonitor, kay Ronnie Gordon, siling ni Banisa Mayo niya, thank you gid sa mga Panamyaw Ariglado. Kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga, good morning. Happy Fiesta kuno sa Purok Tahong, Barangay 2, Pistaman. Sigad sa baybayon. Kay Neil Brian Baloes, good morning. Mayong agad ako no. Kadira sa
San Teodoro, Binalbagan, kay Dan, good morning. Kay Mon Lisay, good morning. Naga-monitor sa Hinigaran. Diraman kay Jinson Epson. Mayo lang nga pag-monitor. May lang nga pag-upod-upod sa ato na kay Imbong Conjo Campo sa Maawa na siya. Kay Lisa Castellano Parungaw, good morning. Naga-monitor siya dira sa Nueva Ecija, Cabanatuan City. Kay Jubal Trinidad Suki, tani si Jubal, taga Kabangkalan, no? Jubal, good morning lang. Sige, Ariglado, good morning ko no kay Action Albin. Ay, Malaysia Graba. Akalain. Payong-gayong Rinan, good morning sa imo. Si Banisa Mayo niya, good Wednesday afternoon. Nya, kapi kita. Dali di. Kay tagaan, taga mama. Watching from Minnesota State. Okay, thank you, Gid. Banisa, sige. Kay Ronald Bisira, good morning man. Kay Kent Bulaka, Juanisa, good morning. Monitor lang baka dasig sang pagsaka dugay-dugaya. Reviewon kay na ang inyo sini panamyaw karon nga kaagahon. Diri kita anay ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapan. Kuna, tikang sang panahon ng Western Visayas, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa southwest monsoon, localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan sa nabagatnan na sidlangan, pakadto na bagatnan nakatundan ang mabatyagan sa Visayas. Mangin kasarangan naman ang pagbalod sang kadagatan. Pero ekstra nga pagalong kay suno sa pag-asa, posible ang bagyo nga sagwa sa aton pungsod, posible magasulod sa Philippine Area of Responsibility. Galing hindi taman yung mapunggan Kay basta bulan sa Hunyo, Hulyo, Agosto, tig-ululan, tig-balagyo. Kagtag sa katuig hindi magnubo sa 20 kabagyo ang nagasulod sa atong pungsod. Di anaya isip na amo na nga kada tuig preparar kita. Hindi na kita magsalasala kay kada tuig may bagyo ginman nga hindi magnubo sa 20 ang nagasulod sa Philippine Area of Responsibility. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Anano ang mga balita kag mga isyo dire sa siyudad sang Bacolod. Mayo man gintagaan sang sangguniang panglunsod si Councilor Carl Lopez sang special designation upod
ang City Legal nga opisina kag kapulisan para ipatuman ang tikang nga ginimo sang syudad sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno angot sa development sa Sumag River. Anong natabo? Padayon gyapon ang inilgar development sa lugar apisar sa pagpauntat na nga ginmando sang syudad. Oy, ano wahapin nga ang ginasigi kay nagmando ng untatan anay ang development sa amo nga lugar. Sa resolusyon on the floor ni Councilor Archie Baribar, ginaprubahan sang konsiho sa virtual session kahapon nga adlaw. Suno kay Baribar, mabudlay nga ginabali wala lamang sang konsiho ini nga isyo para sila personal nga intereses. Di kinahanglan nga sukton gi kamo sang pumuluyo kung hindi kamo makupugong sining development nga makahalit dira sa suba sang barangay Sumag. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:48 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugo 59 na ba nakabato na ang 19 ka mga pamilya nga biktima sang sunog sa Proc Riverside, Barangay Bata, siyudad sa Bacolod. Ga monitor ako, duwa kuno ka separado nga financial assistance ang ginhatag suno kay Congressman Greg Gasataya, ginton over na sa iya tatapan ang tag 5,000 nga ayuda sa 17 ka pamilya nga ang ilabalay totally kag partially damaged. May duwa naman ka pamilya nga nag-aarkilabla, nagbaton sa tag 3,000 pesos samtang nagbaton man sang pariyo nga tag 3,000 nga ayuda ang 19 ka mga pamilya nga biktima sang sunog gikan sa negosyante nga si Ayan Manuel Lo sang Grace Pharmacy. Mayo no? Bisan paano ang pila ka mga individual pribado nagahatag man bulig sa aton mga kauturan. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na alas 5 kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Kent Bulaka Juanisa sa Barangay Handumanan. Kay Ronald Bisira sa San Agustin sa Romblon, tamyaw yung asawa ya si Juliet sa Estom 2. Kay Antonio Cervantes sa San Juan, Puerto Rico. Kay Warlito Nisiao sa Barangay Magbalyo, good morning kuno kada sa Barangay Talok. Kay De La Cruz Daina Banon, sang Don Salvador Benedicto Locsin. Kay Riddle Syker III, kay Victor Tugap, kay Virginia Ortizo, shout out kuno sa La Castellana, kay Carmen Hiraldino kag Ismaela, kay Simong Caltorilla, kay Rinaldo Reparo, good morning, kay Jocelyn Batayula, kay H. Darling Macmores, sang Orlando, Florida, USA, good morning. Kay Merlita Adop sa Germany, naga-monitor man. Morning din sa inyo Mabalik ako pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang Dr. Alfred's Green Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang aksyon Las 5:07. This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes by nourishing herbs. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Oras gindulong sa kaalwan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy. Now in the Philippines. Ari ho, pulo pangapi kamo anay da, relax lang kamo, gamit kamo Dr. Alfred. Philippine Standard Time, las 5:09 na. Diri kita, balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, Police Visibility Random Checkpoint Patigayunon, subong nga adlaw sa Bacolod, sa kapulisan sa pagsaulog, sang kapistahan ni San Juan Bautista. Aber, diri kita sa Police Report. Police Balita. Upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Magapatigayon sa random checkpoint ang kapulisan sa Bacolod City Police Office ang otri sa pagsaulog naton karong adlaw sang San Juan de Bautista. Ini ang parayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office. Wala labot si Action Fred, ila man babakuron ang Police Visibility Patrol sa mga mountain kag beach resort diri sa mga syudad sa Bacolod ako papasiguro nga wala sang tao nga magakadto kag wala sang beach resort o kon mountain resort kapihan nga mga bukas durante ginapatigayon ang pagsaulog sa San Juan base ini sa Executive Order number 32 nga gipapanaog ni Bacolod City Mayor Ibilio Bing Lunardia. Sunod kalyada Action Fred, ang sinuoban nga maglapas ini posible magapangatubang sa nagakaigo nga kaso. Dugang panilada Action Fred nga adlaw sang Sabado kag Domingo ilaman gihapon pabakuron ang Police Visibility Patrol agot hindi naman magdagsa ang madamo nga tawo ilabi na sa mga beach resort diri sa mga syudad sa Bacolod bangod ginapahanugutan gid lamang ang 30% nga capacity sang beach nga sarang makabaton sang luyag mag-outing kag magpaligo sa mga resort diri sa syudad sang Bacolod. Actually, ginistorya na sa aton nga mga resort owner and manager nga after sang San Juan activity naton, i-observe nila ang 30% capacity ng ilang mga business establishment. So, after sang sininga adlaw, ang aton nga mga station commander naman, mag-check lilwat sa aton mga resort sang ila compliance sa aton nga ginistoryahan. Kaya nakabalo naman kamo sang Friday kag sang Saturday, may ara kita sang pulong-pulong nga ginhimo no upod sa aton city mayor kag sa mga resort owner kag manager para maistoryahan ang aton nga mga aktibidade sa sininga adlaw sang June 24. May ara na kita instruction nga they will continue to conduct inspection, monitoring, and at the same time sang rekorida para ma-remind permi ang aton nga mga kauturan nga ara sa mga lugar nga kasubong sini nga dapat i-obserbar gyapon ang minimum health protocol naton especially during pandemic. Kaya based man kita sang aton nga ginapatuman sa instruction sang NIATF sa mga kasubong sini nga quarantine status. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod City Police
Office. Ining report, ginadurong sa iyo sa kalawansang Santon Plus Herbal Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap, epektibong habon sa papuputi sang panit, ilok tuhod kang siko. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:13 na kay Arnold Bidayo sa Barangay Tres La Carlota. Good morning. Kay Rodita Trinidad Groset, kay Jocelyn Calamaan, kay Bibing Baysaba sa Magalyon, kay Alona Cortez Dinsay, kay Ronel Montaño Hipilano sa Barangay Sibukaw San Enrique nagamonitorman, kay Jinky de la Agdon. Morning ko no kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, kagtanan nga miyembro sang AFC. Happy birthday ko no kay Juan Asnet Repuila, iya pa kaisa. Senior Brian Baluis, katamyaw sa mga pamilya Baluis sa Isabela, kay Kagawad Orlando Baluis, alin ini sa Agisan, kay Dodge Dalida, kay Huma Lumina. Good morning sa inyo. Mabalik ako pagkatapos ini. Dr. Pinoy. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Las 5:17 na, Aber, standby.
Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 37-30. Una nga bula resulta 37 kag 30. Second draw 1-21. Ikadua nga bula resulta 1 kag 21. Third draw ikatatlo nga bula 17-27. Ikatatlo nga bula 17 kag 27. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 41,309,895. Resulta in any order 33, 17, 31, 23, 24, 7. Resulta sang 645, 33, 17, 31, 23, 24, kag 7. Sa ilo kita 655, ang jackpot 29,700,000. Resulta in any order 37, 45, 5, 47, 26, 24. Resulta sang 655 37 45 5 47 26 kag 24. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19 na kay Arnold Bidayo da. Morning. Magauwang ko no ang bumbiro alas 4:30 pa lang. Kay Alma Pritos Francisco, kay Philip Lauriente, kay Art Tandoyda, good morning. Kay Dante Makilan, good morning man. Ari anay ho, maayo nga panugyan, may asma ka mo, ula untat ang pag-upo, ginabarukoy ka bala, pneumonia, bronchitis, ulala na ang paghubag sa baga ninyo. Mataas bala ang uric acid, hindi normal ang pangsyon sang kidney ninyo. May arthritis ka, masami nagahubag ang inyo kalutalutahan, tugasang gout o rayuma kag diabetes. May high blood ka, ari pamati sabat sa inyo ginabatyag. Bluterna Plus Capsule. Ano ang panakot? Ingrediente sang Bluterna Plus Capsule. May unod siya nga 5 ka mga panakot galunsay sabat sa inyo ginabatyag nga balatian. Bluternet, dahon sang tanom nga insulin, may turmeric, cinnamon bark, kag may probiotics nga nagapadasig tunaw kag paipikto sa sining mga ingrediente, kag magasupply sang billions of good bacteria sa aton lawas para magbaskog ang aton immune system. Bluterna Plus Capsule, kumplito ini nga kombinasyon sa maayong panglawason. Bluterna Plus Capsule, mabakal na sa mga butika sa inyong lugar. Pwede ka mo mag-text o magtawag sa cell number 0912-505-7788. Dumduma ang ngalan, Bluterna Plus Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian? Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang inform. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na dire kita. Balita naton sa City Hall. Congressman Greg Gasataya personal nga magasaksi sa pagpirma sa ngagna nga nagatukod sa Bacolod General Hospital sa Malacañang subong nga adlaw. Ba maayong balita ni. Balita City Hall. Upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead.
Bayang action Fred, mayo nga balita bangod subong adlaw Webes pagpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang House Bill 6731 nga nag-establish o nagatukod sa Bacolod City General Hospital. Ginpahayag ni Congressman Greg Gasataya nga nakabato ini isang imbitasyon nga magtambong sa ceremonial signing sang hagna pakadto sa lii sa may Malacañang subong nga Webes. Ginpahayag sang kongresista nga nagapasalamat ini bangod badasig ang pag-aprobar sang presidente sa tuyo nga mayara na sang kaugalingon nga hospital ang Bacolod City. Kung madumduman action Fred, may kapin 4-5 ka mga persona o pamilya ang nagpabutyag nga handa nga magdonar sang propiedad nga pagatukuran sa Bacolod City General Hospital. Pasalamat ko personally na may tuman ka nasig sang pagkaprobara sang presidente sa sining bill nga magatukod sa atong hospital dali sa Bacolod. Nabatian si Congressman Greg Gasataya. Aton gina-recommend ang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangustin, margos ug garlic, balunggay kag spirulina nga nagapanami kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Santon Plus Gold 100% safe kag epektibo. Ang Santon Plus Gold ang makabulig sa mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre mag-switch na sa pinaka-healthy nga kape, Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3. Gina-recommend gid sang DOH ang vitamin D3 bangod makabulig ini pabakod sa aton nga immune system batok sa mga viruses kag iban pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang healthy nga mga ingredients kangay sang mangosteen fruit extract kag reishi mushroom extract. Life Extension Coffee Mix mabaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Kay Dante Makilanda, good morning. Kay Isabelita Giroy sa nga dumanan, si Dayan Andrade kuno kag Rinaldo Giroy ga monitor man. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Melvin Solidarios Abdo sa Barangay Malingin Bago, si Imbong Jucampo. Kay Nimpa Ibanez ang Tangob, good morning. Kay Grina Espanyula Tandoy. Kay Marlene Diaz da. Kay Angela Gayondato Castillo, good morning kuno. Kay P. Domingo sa Barangay Tutong, Barangay Pilisa. Kay Atia Kim Iriman, good morning man. Kay Elmer Bailon Baron. Kay Giselle Franco. Kay Teresa Luxen sang Quiet, good morning. Kay Eduardo Labayen Jr. Mabalik kami pagkatapos ini. Panahon sang latunay. May arak man latunay sa balay nga hindi madiparahan. Bangod ang sponge kay pwede mag... Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros,
nabatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan, responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Unas bimbo planting activity sa Malugo Watershed din pamunuan gid ni Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye upod ti Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead.
ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang ceremonial bamboo planting activity sa Malogo Watershed sa sunod sang Victorias kahapon sang aga. Inikabahin sang commitment sang gobyerno provinsyal nga mapasangkad pa ang access sa kinatawag nga resilient water supply, water resource management, pagpasangkad sa water sector governance sa Bogos nga probinsya. Yan ang aktibidad ang ginpatagayan paagiman sa Provincial Environment Management Office kag United States Agency for International Development, SAFE Water Project, may kangtanan sa Provincial Integrated Water Security Program. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinovaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43. Kay Utay Benedicto da, morning kuno kay Bert Mercado, kag Norbing Hinubata, kay Rochelle Fulgencio Susana. Happy birthday kuno kay Papaya sa Barangay Malingin Bago. Kay Mayla Ibano, pamilya Palaran kag pamilya Lado kuno, magbugsay Purok 2. Kay Elizabeth Malaka Gamala. Elizabeth, good morning. Kay Daday Lado sa Barangay Alihes, kay Jing Sigiro, kay Jerome Lipana, si Elisa Iligan Arasyo, si Lita Tagamulila Limaco, pamilya Limaco kuno sa Karulan nga Monitor, kay Christine Minyes Villalobos sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, si Dilaos kag si Nana Isabel nga Monitor man. Mga blatter entre pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhi. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad
ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ng 34 anyos nga lalaki sa bypass operation sa mga kapulisan sa Edalom sa Police Station number 4 diri sa area naman sa Barangay Estefania. Na-aresto si Warren Masillones, 34 anyos. Sunod diri kay Police Major John Ray Patadlan, ining si Masillones, inakabigmaan niya street level individual kag akto nga nagbaligya sa nga ginasuspitsohan siya sa police. Na-recover sa iya ining duha ka plastic sachet sang suspected shabu nga may dangerous drugs worth value 14,000 ka pesos. Sa station number 1 naman, ginaresto sa mga kapulisan si John Mark Pahilagaw, 19 anyos, residente sa barangay Mandalagan, diri sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Major Ramel Serona, ini si Pahilagaw, ang ginserbihan sang mandamiento di aresto kagabi sa kaso nga pagpangawat. Alas 2:35 kay na sang aga,
past operation man ang ginpatigayo sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 8 sa Purok Saturn Barangay Singkang Airport. Din ang suspect o ang nadakpan gingkilala kay John Kenneth Perma, 34 anyos, residente sang amuman nga lugar. Ining si Perma Action Fred aktuman nga nag-engage sang illegal drug sa lugar sa diin gindakop ni through bypass operation. Now nakuha o na-recover abi sa mga kapulisan ng 5 ka plastic sachet sang suspected shabu. Ginabulubanta 13,600 pesos ang dangerous drugs board value. Report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Kay Freddy Abad sa Barangay 39, good morning. Tamyaw kanisunya, Baira Sang Rosal, Takuling. Kay Carol Muntuyaho sa National Printing Office sa Quezon City, ga monitorman. Kay Jocelyn Liboon Dispo. Kay Jimmy Oliveros Latido sa Barangay Mailom. Kay Rodelyn Alvarez Bayabado. Si Cory Bidaha, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan.
Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Philippine Standard Time, las 5:58 na kay Mark Eugene Mosquera Sarabia sa La Castillana, Barangay Sagang. Good morning, kag kay Juna Di Vera. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting